Sa number 5, 5 ka mga pamilya nga gin-evacuate tugas ang nagtabo nga landslide sa Barangay Alis sa Bacolod City. Ang hindi na pagpasugtan nga makabalik sa ilang mga puluyan. May report si Nico Delfin. Sa evacuation center na nagpamalandong ang napulo ka mga pamilya nga ginsaylo gikan sa Purok San Jose sa Barangay Alihis tugas sa nagluntad nga landslide sang nagligad nga Abril 11. Ang panid sa mga karton kag plywood ang nagserbe nila nga tululugan sa Emilia J. Garcia Elementary School. Suno sa Iloy nga si Rosemary Buyco, mabudlay ang ila sitwasyon, ilabi na nga nagamalasakit na ang iya mga apo. Init de, tapos ginamalasakit ang mga bata. Ginapakubo kami di. Arang apo ko nga isaw pa sa gabi, gabarokoy na. Apo ko man, gamay na. Tapos budlay no, dili lang ka. Budlay ka, tonda naman ginigdaan. Makapuli ka mo tani ng discomfortable sa inyo. Oo, mas. Pagkaon nyo di kamusta? Okay lang. Okay lang. Sa corn beef, hindi ko daan ka, yun yung karne ya. Anong gusto mo sa dalon? Bisaan, ginamos lang kong ara. Suno kay Doktora Ana Marie Laarni Pornan, ang Bacolod Housing Authority kag barangay ang magatinguha agud mapangitaan gilayon sang relocation area ang 12 ka mga pamilya. Sa pagsinapol sang DRMO upod sa katapos ang City Engineers Office, nakasugtan nga hindi na pahanugutan ang pagbalik sang 5 sa napulo ka mga pamilya sa lugar, tugas ang peligro sa natipang nga duta sa kilid sang Pangpang. Yes, wala saya sa banning kung mga party sa relocation, especially sila nga in danger ang ilay ang area. Malabutan sila ihandok May 2 or elections gid nga makatener. Yes, malabutan gid sila yagoro. Sa ilo sila namon sa isa ka eskwelahan nga wala ya hindi pag-usaron sa eleksyon. Handa naman nga pangitaan sang eskwelahan sa masayluhan nga classroom ang mga evacuees. Inibangod sa Mayo, gamiton ang ginateneran nila karon nga classroom bilang isa sa mga polling centers. If ever hindi mahingagaw, we will find a place nga evacuate sila sa hindi balang pagamiton sa election nga classroom. Ang katapos ang DSSD nga among naghahanda sang pagkaon kang nagatatap sa mga evacuee ang magapabilin man sa evac center. Nico Delfin para sa DGCast Negros.